Alright mga katatak, welcome gidiriya sa Banwa sang Haniway. Ang Banwa kung saan madamo ka gidiriya sa makitaan nga mga matahom kag mga manami nga mga destinasyon nga swak na swak kid para sa inyo nga summer. And speaking of summer, welcome gidiriya sa pinakauna nga episode naton sa Destination Iloilo. Kag sa hindi madugay kita ang magakadto sa isa ka inland resort nga maga-enjoy gid kamo tanan. Kung diin ina, dali upod kita tanan. Hey mga Ilonggos, it's summertime again! And for sure, tanan kamudira ang nagaplano na nga mag-outing, mag-unwind, and mag-experience ang best ever summer escapade this 2013. And madamo pa dira siguro sa inyo ang wala ka nakahibalo kundi hindi man ang maayo kag manami nga katuan. So don't worry mga friends, pangudbuligan ka mo namon. Sa listahan nga aron na explore ang Damiris Hills, Sierra Verde, isa ka inland resort nga nahamtang sa Banwa sang Haniway. So let's go guys! This is Destination Iloilo. Discover, explore, and relish. Makalabot sa sining matahom kag malaparaiso nga lugar, kamo ang mahimo nga magkari sa Ungka Terminal kag magsakay sa Haniway nga Public Utility Jeepney. 30 minutes halin sa Iloilo City pakadto sa Banwa sang Haniway, kag another 10 minutes halin sa town proper sang Haniway. Ikaw ang mahimo nga magsakay sa tricycle pagkadto naman sa Barangay Damiris kung sa diin nahamtang ang Damiris Hills, Sierra Verde. Welcome back diri lang gidiya sa Destination Iloilo. Kag ari na kita diri sa Damiris Hills, ang aton nga very first destination this summer. So gani lakat sulod kita sa sulod kag maga-enjoy. Sa imo nga pagsulod sa sining malaparaiso nga duog, imo nga masaksihan ang berde nga lugar. Makitaan gid kung daw ano ka manggaranon ang dunang manggad sa mga taga-Haniway. Welcome to Damiris Hills, Sierra Verde. Very affordable ang entrance fee. Bangod for only 50 pesos for adults and 40 pesos naman for kids and senior citizens. Pwede nyo na maumpisahan ang unforgettable experience sa Damiris Hills. Damiris Hills, Sierra Verde, ang ginapanag-iyahan ni Dr. Louis Terador kag sang iyap nga pamilya. Apang paano bala nagumpisa ining karon bantog nga Damiris Hills, Sierra Verde? Ining malapad anay nga ulumhan nga sadto isa lamang ka bakasyonan sang pamilya Terador ang nahimo na sa karon nga isa ka world-class nga bakasyonan. Sang nagumpisa ini, tuman hit ka-overwhelming ang response sa mga Haniway non sa Damiris Hills. Kagini ang pinakauna nga inland resort sa ilang nga Banwa. Sa karon ng Damiris Hills ang hindi lamang bantog sa Haniway, kundi sa iban man nga bahin sang Iloilo kag Panay.
so mga katatak, akon subong upod, si Mr. Dendo, kag pamangkuto natin siya kag ang iya mga upod kung anong mahambal nila sa Damiris Hills. So, hi Dendo! Hi, Val! Oh, kilala mo na ko dayon ba? Agad-agad. Alright, so, ano ang mahambal nyo dari sa Damiris? First time yun na de? First time kagit hindi sa Val kag nami gadyan Damiris Val. Wow, damo sila food sa mga katatak. So, ano gintalaan nyo lang na di? Or dari ka mo nagpaluto? May nadalaman kami. Basi Oh. gusto niya mag-try. Sobra pa kami. Oh, bati ayo to later. Thank you. Okay, so, pila ang budget nyo for this cottage? 2,000 consumables. Alright, so, Wala S. alright, okay, so this is Dendo, our first guest. So later on, mamangkot pa kita dari kag mangilala sa iba natin ng mga guests. So stay tuned. Alright, so mga katatak, isa na naman natin diri ka guest. Ang ato nupod, si Ma'am Mildred. Hello, ma'am. Hello. Okay, so welcome gid diri sa Damiris Hills. Oh, salamat. Kaya rin kami disubong sa Damiris Hills. Upod ko ang akon nga family. Okay, so first time yun na di sa Damiris. Pang second time ko na. Oh, wow, so Time na ni Namon. Pero ang yasang bata ko nga eldest, pang first time niya subong. nagbalikid ka mo diri sa Damiris. Of course. Balik-balik. Hindi kami sa Damiris Hills. So far nung gidang mahambal mo sa Damiris experience nyo nga aga balik-balik ka mo diri sa Damiris. Ay, nami ang ambience, ang accommodation nila, kag ang mga staff nila ka-accommodating git. Wow, so ano subang celebration nila get together lang or Together lang, family get together lang. okay, so for sure magabalikid ka mo liwat diri sa Damiris. Of course, so mabalikid kindi kami kay tagahaniway man kami. Tumandok nga tagahaniway gid, so mabalik-balik gid kami. Alright, so gusto mo i-invite ang hindi lang mga taga-Haniway, kundi mga taga-Iban pagid nga mga Ilonggo, kung hindi man Ilonggo, bilog nga mga Pilipino nga magkadto diri sa Damiris. Invite ko ang mga kasimanwa ko kag mga taga-iban man nga lugar nga magkadto kag mag-visit diri sa Damiris Hills para ma-experience man nila ang na-experience man namon diri sa Damiris Hills. Alright, so thank you so much, ma'am. Alright, so sa mga katatak namo naman dira yang nga gustong magstay diri para mas maka-relax kag mas maka-unwind sila, mayara man nga gina-offer ang Damiris Hills nga mga cottages. So mayara sila diri duwa ka klase ka mga cottages, may mayara sila sang Bamboo Lane and Poolside cottages. So karon niya aton sila nga discover. So come on, updin nyo kami. Very affordable gid kag swak sa budget ang ilang nga mga cottages. Mayara sila sang daytime cottages para sa mga walk-ins. Kag take note mga katatak, consumable ini on foods and drinks. For only 1,000 pesos naman niya nga budget, pwede na kamo kakuha sang ilang mga Bamboo Lane and Poolside cottages. Kag para naman niya sa mga luyag mag-overnight, mayara naman sila sa mga overnight cottages nga super swak gid sa budget ninyo. Kag para sa mga overnight guests, free entrance and free swimming ini. Check-in time is 1 p.m. and check-out time is 12 noon the next day. Sigurado gid nga maga-relax ka mo sa ila sini nga mga rooms nga nahimo gid sa mga native materials. Mayara sila sa mga up and down cottages, kag tananina sila mayara sang hot and cold shower nga for sure magustuhan nyo gid. O diba? Bongga! Affordable na, comfortable, and super relaxing pa ang ilang mga rooms. Super swak gid sa tanan nga luyag mag-relax kag mag-enjoy. I wanna hold them like they do in Texas, please. Fold them, let them hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards with spades to start.
At syempre hindi kumpleto ang inyong pagstay kung wala ang swimming experience. For only 75 pesos, pwede na kamo mag-swim. Swimming pools open from 7 a.m. to 9 p.m. Diri, ma-enjoy nyo gid ang ila infinity pool nga may miniature waterfall kung sa diin makita ang humayan, kakahuyan, kag Vipa Hot Cottages. Ang Damires Hills ang hindi lamang para sa mga gusto mag-relax because labaw sa tanan, ang padayon nga ginabalik-balikan diri amo ang ilang mga adventures. Ang Damires Hills ang pinakaunang nag-offer sang zipline experience sa Iloilo. Ang manamay diri ang mga duha ka zip air experience ang inyong matilawan. May 380 meters kag 170 meters tumayara tanan sang 550 meters ang zipline adventure sa Damires Hills. Pwede ka mo kapili itong sitting position for only 300 pesos or kung gusto nyo sa mas adventurous, mayara man sila sa Superman position for only 400 pesos. Isa pagid sa gina-offer nila ang mga ilang bungee trampoline for only 150 pesos. Pag mayara man sila diri sang ATV o kung all-terrain vehicle. Pwede na kamo ka round trip sa 40 hectares nga kalaparon sang Damires Hills. You see, super sadya kag extreme adventure gid ang inyong maangkon diri sa Damires Hills. Kag para naman niya sa mga luyag mag-learn kag mag-explore, pwede gid kamo diri sa ilang educational farm tour kung sa diin inyo gid ma-discover nga ang Damires Hills hindi lang gid for adventure kag fun. Pangod ang ini nga duog ang perfect gid para sa mga nature lover. Nanari-sari nga mga pananom ang makitaan diri, kag tanan ini pesticide free. So sure nga healthy kag fresh gid ang mga ini. May perfect spot man diri para sa mga team building activities kung sa diin perfect ideyas sa pag-uplift sa camaraderie, teamworks, and communications. Mayara sila sa mga function halls nga ingid sa mga live-in and live-out seminars. Mahimo ka mo magpili sa mga packages nga swakid sa inyong budget. Kag mayara man sila sa wedding packages nga pwede nyo man pilian depende sa inyong budget. Pwede man ka mo maka-enjoy sa ilang video kay rentals for only 200 pesos per hour. Come and visit the Damires Hills. We believe that if you be here, you will really enjoy fresh air,
good sceneries. It's a family-oriented type of environment or resort. So you won't regret going to the Maryseals. Well, for the kids out there, we have different activities. We have all you can offer to young kids. For those who want to move around, we have 40 hectares of land, and at the same time, we have very affordable prices, and we offer discounts to groups. And we also have discounts right now for our ATV and our zipline from 300 maybe 200 na lang. So, yun na. Ang Damiris Hills ang isa ka paraiso kung ikabig ni Dr. Louie Tirador. Bangod hindi lamang ini nagahatag sang kalipay sa iyang pamilya, kundi dako man ang nabulig sini sa mga pumuluyo sang haniway. Nakabulig gini sa palangitan-an sa mga haniway non, kag sa turismo man sang banwa sang haniway. Gani padayon gidi nagabuligay ang tanan, agud nga mas mapanami kag mapaayo pagit ang serbisyo sang Damiris Hills Sierra Verde. Walk with nature while having an extreme and an exciting adventure. Damiris Hills Sierra Verde is really a place to be. Kani hindi na naton pakilinghanglan magkadto pa sa mga malayo nga mga lugar, bangod diri mismo sa Iloilo, mayara na sa perfect place para sa aton. So mga tatakilonggo, we are very happy gid sa inyo nga pagupod sa amon sa aton very first destination, ang Damiris Hills Sierra Verde, sa Banwa sang Haniway. Umpisa pa lang iniisang aton mas madamo pagit yung mga adventures together. So updi ninyo kami liwat sa aton nga mga masunod nga mga destinasyon. This is Destination Iloilo. Discover, explore, relish. Only here on the Tatak Ilonggo channel. Yes, mga katatakag, welcome diri sa isa sa mga pinakamatahom kag isa sa mga ginadayon gid sa mga bisita nga. Alright mga katatak, welcome diri gid no sa isa sa mga ano gani? Alright mga katatak, welcome gid diri sa Banwa sang Haniway. Ang Banwa kung saan madamo ka gid diri sa makitaan nga mga matahom kag mga manami nga mga destinasyon nga swak na swak gid para sa inyo nga summer. And speaking of summer, welcome gid diri sa pinakauna nga episode naton sa Destination Iloilo. Kag sa hindi madugay, kita ang magakadto sa isa ka inland resort nga maga-enjoy gid kamo tanan. Kung diin ina, dali, upod kita tanan. Okay na to. Gatulok na sa akon. Alright, yes mga katatakag, ari na kita diri sa aton very first destination sa aton nga pinakauna man niya nga episode sa aton bago nga show nga para lagid sa inyo ang Destination Iloilo.
Destination Iloilo would like to thank the following: Damiris Hills Tierra Verde Management and Staff, Dr. Louis Tirador and family, Mrs. Gina Agnes Sarabia Espinosa, Ms. Maria Patricia Bianca Sarabia Espinosa, and Office of the Vice Mayor Joe III Espinosa.